Bombo Business News. Nagpatigayon sa mga inspeksyon sa mga merkado kag konsultasyon sa stakeholders ang Department of Agriculture Western Visayas. Agud nga malantaw ang impact sa 50 pesos per kilo ceiling sa imported rice. Kaupod sa DA ang mga tiglawas ng National Food Authority, amo man ang Bureau of Plant Industry, Department of Trade and Industry, Philippine National Police, local government units, kag diri sa Iloilo City ginpatigayon ina sa La Paz Market kag Haros Mall Market. Suno kay DA6 Regional Executive Director Dennis Arpia, ginatipon nila ang impormasyon sa retail prices. Amo man ang supply conditions kag market behavior. Agud nga matumod kun may epekto bala ang price ceiling sa rice trade kag sa local producers. Matanaan nga ginmando ang price cap sa bilong nga pungsod pinaagi sa Executive Order number 118. Tubtob lamang sa 50 pesos kada kilo ang presyo sa imported rice. Sa sulod sang isa ka bulan, magluwas lang kung i-lift ini sang presidente kasunod sang rekomendasyon sang National Price Coordinating Council. Sa Western Visayas sunod sa DA, masobra sa 100% nga sufficient ang rice production, but silingon, malabot sang rehiyon ang rice requirements paagi lamang sa local nga produksyon. Sa pliak sini, may mga pagpanghangkat suno sa ahensya sa mga mangunguma bangod madamo ang nagabakal sang imported rice kag mayara man sang millers nga mas nahapusan kag mas makaginan siya kung pilion nila ang imported rice sa balyo o kung sa baylo nga magkuha sa local producers. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini naman nga exchange rate kabombo ginbasa naton sa closing transactions sa Bankers Association of the Philippines sa CONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa CONBSP kahapon sang hapon. Mag-resume ang transaksyon umpisa alas 9 subong nga aga. Sa ato nga latest nga reference rate 61 pesos and 68 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 88 centavos ang baylo sang Hong Kong dollar, 48 pesos and 29 centavos ang baylo sang Singapore dollar, 16 pesos and 45 centavos ang Saudi Real, 71 pesos and 83 centavos ang baylo sang euro.